Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:04. Mayang gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. PYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinari na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayang gabi. Mayong gabi, Action Brian, o sa aton mga listeners, sarihatag naton lakat sang aton chimpo sininga gabi. Lunes kita karon, Agosto 17, 2020. Dua ka low pressure area ang mabatikan naton karon, may nagtulo taliti-taliti, no? Amo ni ang bunga sa isa ka low pressure nga area nga malapit diri sa proximity sa distansya diri sa aton. Ang isa nagaanta dinis sa distansya kapin sa 90 kilometros ang kalayoon sa nakatungdan namin, nakatungdan west-northwest ang Kalayan, Cagayan, ari sa 19.6 degrees north, kagan 20.7 degrees east. Ang isa naman niya, ari siya nagaantad sa distansya kapin sa 315 kilometros sa nasidlangan na bagat na nasidlangan o kung east southeast ang hinatuan Surigao del Sur. Kagari sa 7.7 degrees north, 129.1 degrees east ang amihan o kung ang habagat o kung southwest monsoon. Nag-apiktor man karon sa nakatungdan nga bahin sang nabagatnan sang Luzon diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao. So, muna yung batyagan natin ang tulo-taliti, sugay ni isang trough sang low pressure area. Dito sa Luzon, ang Ilocos region, Cordillera, Administrative Region ng Cagayan Valley, ni Marupa. Lakip kita diri sa nakatungdan sa Kabisayan, kung Western Visayas, kag Mindanao. Magalumon ang aton kalangitan, may lap-talap na inyong pagtupa sang ulan. Kag pagpanagog nga tugay isang low pressure area kag southwest monsoon. Sa iba naman nga bahin sa aton bungsod, may pag-uungguom sa ihapon ng ilang kahawaan. Hasta magalumon ang kalangitan nga may naligwin, manini nga mga pangulan. Ilabi na sining kahaponan nun ukol kagabihon nga halin sa localized thunderstorms kag may mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sa hangin. Nga aton mabatyagan sa kapungsuran, magahalin sa nabagat na ng katungdan, pakadto na bagat na nasidlangan ukol southwest to southeast, nag-apito sa aron sa Luzon. Kag may maghali naman na bagat na nakatungdan, pakadto nakatungdan o kung southwest to west, maga-influensya diri sa aton sa Kabugusan, sa Kabisayan, kag Mindanao. Nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Kag diri, partikularmente sa aton probinsya, makaagom man kita sa magalumo ng aton kalangitan nga may lapta-lapta ini nga pagtupa sa ulan
kag pagpanagob aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sa Negros Occidental, lagip man ang syudad sang Bacolod. Kag mahinay lang ya hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin. Magahalin man sana bagat na nakatungdan pakadto nakatungdan o kung southwest to west ang mag-influensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Nagapabili ng sa gihapon ng kondisyon sa atong kadagatan, mga mangin makanay, hasta sa kasarangan lamang ng pagdulutap kaya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Karon aksyon at alas 11:40 sining gabi ang taob naton 1.0 metro ang kadalumon. Ang hunas magabalos alas 3:32 sining kaagahon sa takos nga 0.6 metro ang kadabon sa alas 6:01 sini naman nga hapon nagtunod si Haring Adlaw magabutlak ini siya alas 5:35 buwas sa aga haring sa subong 25 degrees Celsius o kung 67 degrees sa Fahrenheit. Amo ni rubugusan sa aton lakat ng boss ng gabi action by. Aha, sila ni LPA Sir Gan amo ning hindi man dapat na kabalakan tani or nga sitwasyon Sir Gan. Inang nagbago ni siya, no? Aha. Bago ni siya. May tendency, may intensify ini siya masobras ng 35 ang chances. 35%. May chance may intensify ni sila nga duwa. Gasundan na sila eh. Oh. Sige. Sir Gan, salamat gid may gabi. Okay. Mabuhay ka sir. Thank you sir. Una sa balita, una sa aksyon. Halong lang mga kautoran naton mga kaaksyon sa mga nagapuyo sa igad sa baybay sa dalom sa Taytay kilid sang kasuban kag kabakisan. Alerto lang 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time la City Jess sa gihapon kita nagapangayogid sang tabang sa aton mahal nga Ginoo o bayan sa aton nga pagpangalagad plus pagi nagaayo kita no nga kun pwede madula na si COVID-19 or digni ang mga nagpositive dira mangin maayo na sa palaabuton kag ang mga suspected palang mangin negative ang results sa ila sining swab test mga kaaksyon. Pagiya sa dugo kag pagpalangga sa aton sining mahal nga Ginoo nga magbalik kita sa normal nga sitwasyon. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time la City Jess na subong adlaw Lunes, Agosto 17 na 2020. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas naman ang aton sa nga Facebook page pagiya sa Aksyon, radyobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamoto kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na i-follow na Aksyon, Radyo Bacolod Official. Sa mga texters naton, yaring numero 0938-225-5017. And sa mga viewers naton, padulong lang kamudra sa comment section, ibutang ang mensahe kay basahon tagina karona sa aton lang malambutan. Action Brian Borden. Action firing line. Onboard na, Tub-Tub + 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano bala mga nagalina gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad subong nga gabi. Parte na karon kadamo sa mga nagpositive diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. May duha na ka mga barangay kapitan ang nagpositive kaaksyon sa Bacolod. May pila pa ka mga barangay kagawad plus isa ka janitor, isa pagid ka empleyado sang gobyerno kag iban pa mga kaaksyon. Bona ano na ning sitwasyon ta sining COVID-19 nga ini. Action firing line. Kondento nga daw grabe ang hugot sa nagliligad nga mga binulan sa tong nag-ECQ kita sa pila ka adlaw, 2, 3, 5 pa lang ang positive. Pero karon nako, sobra na 400 ang positive ho. I don't know kung ano mga tikang karon ginahimo sa aton sining gobyerno lokal. Action firing line. Pero kabalo kita wala na untat ang meeting nila hinon-anon, ano dapat balang pagahimuon
kahabalo kita ang tanan ginahimo na sa aton nga mga public officials. Action firing line. Kung kaisa ang diferensya ara man sa publiko nga medyo matulotig kung kaisang ang ulo. Action firing line. Balikan ta na karon mga aksyon sa aton nga pagpangalagad samtang isa ka subject sang buy-bust operation diri sa Bacolod naluthangan sang kapulisan. Action firing line. Mayo lang kay wala na puruhan mga kaaksyon diri sa Dalan Araneta sang Udto Gidlamang. Action firing line. I-check tanay karon dugang detalye samtang didto iya sa Calatrava action hence duwa iya ka persona nga nagapulupungko lang sa Tianggiho gin pangluthang sang isa ka lalaki nga kuno ining lalaki nga ini daw patututunto lang gining iya. Action firing line. Damo record sa balay, sa barangay, nagapamuno, nagapanglabo, kung ano na lang. Way galing sang may naga-file kaso, subong ho, or kagabi, or kahapon sa hapon, duwagid pinang luthang niya, pulon sa igid patay. Action firing line. May ara man sa pagpangluthangan at luntad man sa area sang barangay Kudkod, San Carlos, mag-amay patay. Action firing line. Grabe nga mga balita, mga ka-action. Anyway, sang iban nga balita sa aton sini nga pagpangalagad, tutok kita na diri sa COVID-19, no? Kay sini nga hapon ang ang mga opisyalis sa Bacolod may ara sang Zoom meeting with the Mayor Bing Leonardia. Action firing line. O si Saon tanay ko nanong kaundan sa ilang sini karon nga mga ginistoryahan plus maka-action ang Comelec Bacolod pag limitahan sang isa kagatos nga makaparehistro kada adlaw umpisa sa bulan sang Setyembre. Action firing line. Wala na rehistro guro daw hindi man importante sagi man tayo kabuto sa mga Action firing line. kun bitisting man tabi di magbululuto abi pero di kapulong ko ang mga tamaran kag kawatan sa gobyerno. Action firing line. Samtang asawa sang nagtrabaho sa BPO patay sa COVID-19, tricycle driver nga nagdulong sa pasyente sa ospital ginapangita man ho. Action firing line. Ay nako, grabe maning ba kagaw ini si COVID-19 no kaduludla ini siya no. Kaya nga man gasala sa mong espiritu sang publiko kung paano mo siya mapalagyuhan kay man hindi makitaan mo kapanglaton siya. Action firing line. Kapinasahi klase gini nga kagaw no, grabe nga paghimo sini no sang kagaw nga inikon nga kadamo na sa mga 1800s mga kaksyon may gin-mention ko na disenyo mo may isa ka Spanish flu nga gina-mention naton nga ang first wave sang ila sining asang kaso nga to jutay ang patay. Pag second wave amo tong grabe na gid ang patay naglabot ya 50 million. Action firing line. Sa bugos nga kalibutan kag diri sa Pilipinas about 70 to 90,000 ang nagkalamatay sa to. Given during the time way pagin man sa mga eksperto sa nga natawag naton abi nga bulong o kon vaccine tinagdamo gidya. Pero ang nakapa-end up sa tong Spanish flu mga kaksyon, you know what kun ano? Amo iya ang physical and social distancing man kag ang face mask. Action firing line. Amo ang nakapatapos sa to meaning na-repeat gid no ang natabo before nga dapat mag face mask kita kag magpatigayon sang distansya with other people at least hindi siya makapanglaton. Tiyan mo to natabo sang 1800s mga kaksyon. Action firing line. Sang 1900s may ara man sang natabo nga isa ka paglapta sa ning kagaw nga nadula siya hindi 100% action on no natabo ini siya mga 1920s no and then way gid siya sang vaccine nga nahimo ato damo man patay nakahimo sang vaccine ng mga eksperto naton sa sulod na action on sang 27 katuig. Action firing line. Ang nakaligad given again before, hindi mo nakaalam pag mga tao kung anong napaghimuon, kulang patatuya sa mga gabi nga mga gamit abing ginahimo, kung anong ginahimo da. Ikumpara subong. So, subong, amo ni ang ginatubang naton, hindi kita magkumpiyansa, bisan ton nga mahambal naton nga kadamo sa mga eksperto na naton, pero we have 200 ka mga participants around the globe nga nag-present sa ila sini posible mangin vaccine kung tani sining COVID-19. But unfortunately, 5 lang diri ang nakasulod sa mga trials. Action firing line.
amo ning phase 1, phase 2 nga mga trials kag katapusan diri amo ning clinical trial nga ikatatlo. Way pagid gani isang sigurado pagid ining sa Russia ni, although nga ginausisa na ni subong kun ano ka sigurado na gid ini, hindi pagid ya totally nga makabulig ining vaccine sa Russia kay damo manakulban. Action firing line. Pero kita tanan-tanan mga kaaksyon magpaninguha kita, no? Aside from the vaccine nga tinagamat-amat naging mangwa. In fact, the President of the Philippines, Presidente Rodrigo Duterte nagahambal tinguhaon niya by December nga maka-celebrate kita iya sa aton sining Pasko kag bag-ong tuig nga back to normal ang aton sining situation mo kanami paminsaron, no? Action firing line. Hay karami paminsaron ko mag-inamo sina kay suliton ko lang si Action Jeffrey Hilangri subong nahidlaw ni siya magtapik-tapik sang abaga sa mga abyan niya kung bakit anay sila unlike before. Action firing line. Nahidlaw kamo nga magkulo kamusta dira, maghakos-hakos, magbiso-biso, abi, kung ano na lang ang mga routine before lang ginahimo naton nga wala pa si COVID-19, sigurado ko na miss nyo na mo. Me, myself, na miss na kaya nga, laing gid siya nga may ara sang physical attachment, balang imo sila nga mga abyan kag ikaw. Action firing line. So, bululigay kita sa pagbato sa COVID-19 sa aton sinidisiplina sang kaugalingon. Action Brian Morden. Action firing line. Balikan ko na ikarang maka-aksyon. No? Subong nga gabi, pa-plastar ko isa-isa ining natabo diri sa Bacolod nga dumamo kalit ining nasambit nga si COVID-19. Kay may mga naepektuhan na pa dayday tanay karang Action Dale Salazar kag Suman, Action Marlon Heravia, ano mga updates man naton gikan sa probinsya. Action firing line. Dito kita na sa Malacanang. Okay, Aryo, ginagalak. Ikinagalak-galak. Action firing line. Suya sa Attorney Cesar, ano mo, distrito mo. Kaya Attorney Harry Roque mo. Siya ginakalipay sa Malacanang. Ngayara lang sa 27.3 million ka mga Pinoy ang nadulaan sang trabaho sa panahon sang pandemya sa bulan sang Hulyo. Action firing line. Din kalipay. Ano nga mga pronouncement ini? Action firing line. Siya mas mantaas ini ikumpara o galing sa tong December 2019, no? Siya kinanglan ginato action hands buksan na ekonomiya ta. Because nga need na nato ng trabaho. Tibisa na mo rin kadamo na kalatumba sa ginatawag naton nga COVID-19 buksan tapagyapon ekonomiya. No, di pwede nga patsyon tanay si COVID-19 ang tis kina magbukas 100%. Action firing line. Na mo na abe, pwede man amat-amat to, no? Pero ti sa ginamat-amat ta, do ginamat-amat yaman ang Pinoy katrumba sa ring COVID-19, no? Action firing line. Abi, next time magkwan kita, hatag kita sang pronouncement, abi, statement, etc. nga ang publiko magsimpati, mabla aksyonan, no? Magatag simpatiya sa imong tuod, no? Bukaluluoy. Subong, ginahimo kadlawan ang ini nga mga pronouncement halin sa Malacanang. Sa iban nga balita, mga kaaksyon, subong nga gabi, ari ang masadyaho. Kaya nga man, ang Red Cross, si Senador Dick Gordon, nagpalayag. Siya suspindihon, if in case ginman suspindihon ang pagpatigayon sang COVID-19 testing program sang Red Cross kung hindi kabayad ang PhilHealth sa ila mga kaaksyon. Ari gini mandato sa PhilHealth mo. Siya kabalo ka, nagbayad giman sila sang ang PhilHealth ngayon sa Amon, sa Red Cross, 100 million. Ang ila utang, 1 billion. So may ara pa sa mga 700.5 million sila nga balayran. I mean nga amat-amatan bayad sobra dira. Kagapiktado sila sa pagpamakal sining testing kits mga kaaksyon nga ginagamit sang Red Cross. So nang ibayad sang PhilHealth kay ginkulimbat. Action firing line. May mga nagpililirmam na to sa mga bank secrecy nga amo na regarding sining mga pundo dira sa gobyerno. Yung official man dira sang PhilHealth no? Tiyan mga sa taga Red Cross, base manirat tani, way tadi ibulig plakadlaw, king way na tayo bakal sa test kits ni, kaya nung ibayad sa PhilHealth, kung way na kwarta da. Action firing line. Da mo nablang ang sitwasyon. Ti kululbaan kaya Red Cross kada ko sang bulig, sinikon PCR test lang paghambalan naton. Amo nang ginahimo, subong ti bululigay man ayhan, hilas one. Action firing line. Ang lain pag sa PhilHealth subong, kay daw ginpasikat pa nila,
ginpabogal pa nila nga nag-leave sila aksyonan. Oy, paglili-resign ka mo daya, hindi leave yung ginapangita sa publiko. Subong! Action firing line. Doon na namian siya, nag-leave na kami para sa investigation. Mag-way sang malisya nga matabong mani mo na. Hindi leave. Halin ka mo daya. Action firing line. Amo nang ginapangita sa publiko, maluoy man kamo. Ina nga kwarta sa gobyerno, ina halin sa tawo, ina nga ginbayad dira para ibulig sa mga pigado nga nagakinahanglan o kung sino na nagakinahanglan ginman. Tapos inyo ginapersonal nyo iniya kung matuod ginman ni mga alegasyon nga ini. Action firing line. Way pa nagli-resign. Oh, doon nalipay pa sila. Action firing line. What? Inaano ni nga ito mga opisyal sa gobyerno man, hindi maintindihan mga utak sa... Action firing line. So parang sitwasyon subong. Hulat-hulaton tari, kaya ila presidente to kabay nagbalatian na to. Action firing line. May padala na to gani certificate sa Senado nga may ano siya, may ginabatsyag na. No? Ang doktor niya nag-advise siya to stay at home, mag-relax ka anay, mag-muni-muni muna. Kalit ang balatian do COVID-19 man ba? Action firing line. Sige na tulaton, tanay kabay pa masolba rin ng PhilHealth nga ini nga nag-intraman sa problema sa ning COVID-19 diri sa pungsod Pilipinas. Ang pinakanami pagidibak aksyon nga balita subong sa nasyonal kay si PNP Chief Archie Gamboa ho. Nagsuroy-suroy aksyonan dito ya sa Baguio. Action firing line. Dito sa Baguio to siya nagsuroy-suroy upod sa mga convoy niya ti. Ay hindi man pwede ka travel kaya napaidalom gani sa hugot nga classification sang quarantine qualification naton pagkatapos nagsuroy-suroy hindi man ayhan essentials. Way man to kuno may importante to kuno nga ritual nga ginkantuan to nag-dinner ti ginabawal man ay mga gathering nga naglalagaw-lagaw na ano man nga. Action firing line. Sila mismo dapat manginihimplo mga ini nga mga tawo sila pa nagaguba sa sini nga mga protocol mga kaksyon no. Action Brian Borden. Action firing line. Sa nagligad to si Dibol Sinas nung dumanyo to ang chief man sang PNP dito sa NCR nga nag-party man to siya kundi binalbal tulo-tudo. Action firing line. Plariho ang mga kapulisan tanang involved subong PNP chief na gidya. Bawal man ayhan. Dapat ipaiway man ayhan ang mga party ngini mga occasions ngini pero di ritual kuno. Way gani kung isang simbahan nga pasugdan nga magmisa sa mga ECQ kay simbahan na gina kay para avoid sa physical and social distancing basi hindi pwede hindi masunod. Action firing line. Pero ang ritual to hindi ka dapat na paiway gin padulungan. Action Brian Borden. Action firing line. Ay grabe galibog ulot kay sila mismo ang implementor sining nasambit iyang mga protocols. Sila man numero 1 nga nagawasak sini. Pero dali gid lang ang aton presidente abi tukion ta kumusta si presidente Rodrigo Duterte pagkatapos nga may ara siya gali sang tawag sina may contact man hindi magin totally 100% nga may bigor kumustahan na yun may matakita no pero nakaagi sila istoryahanay ni DILG Secretary Eduardo Anyo. Sa din si Anyo makaksyon, nag-positive for the second time around. Kaduwa na niyo nga pag-positive ni Eduardo Anyo sa COVID-19. Now, grabing mga batikos kay Anyo, subong hindi man tapag ng tao, no? Kaya batikos, subong, habalya, why siya guro ka barrier, ay, nga gin positive na sa man. Action firing line. Di paano mag-barrier, abi si Kwan man, si Anyo, kay tiway man na siya gasakay motorsiklo, paano mag-barrier? Sa basi, way sa ka-barrier, bla mo na nag-positive man siya. Action firing line. Hindi kay dakabalo ka si Anyo, bisan sino na lang niya tubang niya sa mga meetings nila kung ano-ano dira, no? So si Presidente Rodrigo Duterte, nakalo istorya man with Anyo, no? Subong si Presidente Rodrigo Duterte, ginklaro sang Malacanang nga ara siya sa perpetual health isolation room, mga kaksyon sa Davao City. Ara siya sa isolation room, pero hindi buot silingon nga ara da siya, may ginabatsyag siya. Kuanang siya, quarantine nang siya dahil kaya may ara ganun sila pag-atubangay ni Anyo. Action firing line. Tigin PCR test man siya para sigurado. Doon nagkomod pa kanong presidente. Habal yan man usab-usab ni PCR test, nakapila naman kutuhugon kung ilong. Action firing line. Amo na nga balya ko, no tigaling kay protocol gani, at iway sa mahimo,
gin PCR test man siya ara subong sa Perpetual Health Isolation Room si Presidente Rodrigo Duterte. Pero hindi bot silingon nga may COVID-19 siya waay. Gin siguro lang kiti may ara sila ni Anyo sang pag-atubangay nga duwa. Sang nagligad nga adlaw, gin report man niyo nga si Duterte gin travel karga sa jet plane makaksyon going to Singapore. Action firing line. Pero wala to sa kamaturan. August 3, si Duterte nagpauli sa Davao. In fact, tonight may litrato nga ginpagwa ang Malacañang nga upod ya si Hanilet Action Ana, yato asawa pod ya, kag ang bata apo, no? Ara sa litrato. Basta may litrato siya nag-dinner with his family makaksyon sa Davao City. Action firing line. Gin na klaro malang nato na kay hindi man ta gusto ang presidente ta maglain pamatsyag niya kay kabudlay kun wa isang presidente nga maisog nga magmando-mando sa aton sini nga pungsod mga kaksyon. Action firing line. Kabalo kalain niya ang giniliher nga presidente sang sa nag-assume lang sa pwesto. Kung magano mo na lain gidyang gin-elect nga tawo sang sa nag-assume kala depende guro no sa pag kabalo ka subong ang magtimbang nga bahin may ara sang kaugot mo ang vice presidente kag ang presidente. So why takbalo ko na ng mga tikang if in case gidman Action firing line. pakamuyuan tantag sa tagsa sa aton. Amo din hindi nin tiyempo nga sagi kita ka binasulay subong kadlawan ta na lang ni gani kuno nga mga diferensya, kuno nga mga hindi amo nga nagaklatabo sa palibot tayo human ta na lang ni kag pangamuyuan. Action Brian Warden. Action firing line. Ang positive today sa bugos nga Pilipinas sining COVID-19 ara na sa 164,474 kag 49,034 diring active mga kaksyon. 112,759 naman ang naka-recover kag 261,81 ang patay mga kaksyon. Amo na subong pinaka-update sining nasambit iyang COVID-19 diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Naligid lang kay pagbalik ko, try ko lang boton ng isa ka kapitan diri sa Bacolod nga ang iya sining iya sining tinawo, iya pumuloyo, nagpositive. Ang lain lang kay nagpositive na siya, ginswab na siya, kay suspected siya, nagsuroy-suroy pa. Result positive, kadamo sa i-contact trace action and review. Action firing line. Ang pinakalain pag-direction hands, kay nag-party, pag insuyo nag-birthday ni Goro. Action firing line. Ay, sus ko nga mga tao. Ang lain pag-idire, kay empleyado sang gobyerno, meaning may ideya ka kung anong kakatabo sining COVID-19. Action firing line. Ay, sus ko. Report. Malagid lang kay patrol naton may shooting man, no? Kung isang COVID ang shooting. Action dyan, may gabi. Action na, Bray, isa dari ka persona. Initially, ang report nga ito na baton, isa ka babae, ang hamyangon sa tunga dari isang dalan, Uy. gintabunan sang plastic action, Bray, ining nga persona, kagibutangan na sang police line, Uy. ang palibot dari sa area, kung sa rin nagluntad ining isa ka shooting incident karon nga gabi, dari mismo sa area sang Eroreco subdivision, Aha. Barangay Mandalagan, sulad sang Bacolod. Ibulgar ta na ng lugar to kita laman di nga nagaisanon nga nag-report karon nga gabi, samtang gabubo ang ulan, ang persona ari gyapon tunga sang dalan kay hindi pa matandog sa mga otoridad action, Bray. Aha. Isa ka shooting incident ang naglintad karon nga gabi. Initial report nga tong nga nabaton anom ka mga lupok ang nabatian sa mga pumuluyo sa palibot kag ang nasakwan na lang sa mga otoridad ining isa ka persona. Actually, ari din nga kandak na sang investigation ang katapo sang Philippine National Police Action, Bray, no? Sang paggamentira sa area sang police station number 3 aksyon na Brian sinigang mga talion ano rin siya babae Aha. no babae ini siya kag kung kita ang maglantaw hindi ba niya mo ganit kataas hindi man lang ang height ni action Bray and initially resident in isang lugar man rin mismo. Ang problema diri sa palibot kay amo sa ora. Aha. Why na lang masabi tao nga nagapanglakaton? Yes, Ang mga balay diri sa palibot ak Sumbray halos sumantanan
mga ano ba lang, kasi sa subdivision nga daan, hindi action by lapitanay ang mga balay, no? Ang problema diri namon kay nagabuo ang ulan, nagpulo pa gad kami diri. Sulod kami sa patrol, gina-check naton kung sino ang kapulisan nga diri sa lugar kag nakakuha sang ako sinabi naka-investigar sa diri action by. Plastic na lagi din tabon diri sa persona. Why pa da pamilya gid do kuno nang da sitwasyon? Wala pa gid action by kay bago lang gid mga pila pa lang ka minutos ang nagiligad sa nagbuntad ining sutik incident ining gabi action na bray, no? Ang sitwasyon sa diri area kay kung nagpasulod kay nga daan ang dalan napadapat man mong 2 lanes siya. And then, ang mga balay sa palibot, nagpo nga sa pag-as basang pader. I don't know kung may CCTV camera, no? It's sabi, kung dari ang sitwasyon sa area, pakabito ko rin panggap tinatang, maplasla ka ng suwan, matingmak na manaog sa area dari. I-try na ton nga mag-check ang kapulisan kung may mga information na sila nga natipon, nagkangkanan sa ring shooting incident nga naguntad karon nga gabi. Pero kung makita rin na doon, ang area, may mga bala, no? May mga bala kung rin kita sa pilid at sumbray. Basiyo, abi? Sining lugar, karon nga gabi, no? Kaya pwede kami di, ha? Sige, malusot na natin yung action na, no? So, may initial ka na, sir? Check na po yung sumbray si Police Captain Richard Parito bisan initial information ng confirmation ng sumbray yung sitwasyon, no? Hindi nga sa case, hindi sa shooting incident na naglungkad mga kason. Sumbray? Sumbray? Yes, go ahead, Action Jan. Police Captain Richard Parito, check na lang, gamay lang good. So, initial itong sir may gabi sila, taga-ris action right, sir? Yes, yung gabi, yun sa atin ng mga listeners. Sir, initial information ng sir sinong shooting incident na naguntad dito karon nga gabi. So, ano na sir yung investigation mo? Latest lang. Yes, no, nakabuo yung mga about 7, no, o'clock this evening. Sunod sa hapal man sang ng balay. Yung lapit na tabo yung shooting incident. Ang atong biktima, isa yung kababae. Kada wala pa hindi siya makilala. Okay. Kada ang suspect na to, nakapalag to, hindi pa natin ma-identify. Sir, ang suspect lalaki o babae? Lalaki, sunod sa mga tao after sang incident nga natabo, may isa ka lalaki nga nagalakad after nga biro niya ang yung babae. Pagkapot ito sa may bangka sa mayang dalan sa unahan, nagahulap itong motor sa nagsakay ng hospital. Okay. So, what's rin sir, ang information ng mga baton, yung babae galit niya, naging tiro, hindi sa taga-dari. So, hindi siya taga-dari. Nag-board lang din siya, hindi sa kapalay dire. So, matanda pa kami investigation man. Ay, sunod, pag walang hindi siya nga nag-board dira. Kasi ang last week, magbuhain siya, siguro na puli ay kuno sa informasyon na initial information na taga-Fatis ini siya. So, Fatis, okay. So, siguro na puli ini siya, at subong lang ini siya, nagbalik diri, tagabo ini ang natapo sa pusaya. Okay, bago pa lang ganito na kapabalik diri, tapos pinagahulak, may naghamon ng naglutang sa iya, kulang pa lang sir na may hulak na upod ang suspect, mga husman. Yes, may arang upod na nag-drive sa motor. Ang motorsiklo. Sir, ata ina, ano po nung sitwasyon namin ng kumuson? Di ba yung pinasya na sir? Sunod mo sa informasyon na ginatag sa aton sa mga pumuluyo diri, yung isang masabaki ng pangalupok, dali may anon palupok, no? Sunod sa napataki. At amo lang ina, nakita ng ila isa katawo nga ano na siya pala sa plagyona, sa kalalaki, kaya nagaulat ito sa may nagaulat ito sa may bangga na isa man ka lalaki na may motor na ginagasan ang isa ka spektador. Posible sa amon lang nga pag-analyze na siguro sundan siya at mod nagwain sa sa sinagwa sa iya ng boarding house. So, kung sa nagbalik, posible nga nasundan siya. Okay.
Okay, Roger, mo ginaman mala na magsasabi, no? Yes, so nakita natin nga daw pa halawit ang limos siya, pero wala pa kapalo, ang gusto natin is still ongoing. Kasi kung nantaw natin, on the spot siya, no? Yes, so. Pero on the spot siya. Yes. So, napagano pa nga wala ka sa ginatakot? Ano mga pila na nakita niya? Actually, wala pa naman hindi sa recognize ang mga mga body parts sa community ang mga gansa phones. So, ginawala pa natin ang SOCO. Okay. For proper na lang nila ng disposition na sinamat sa sila. So, may mga bala. So, initially, may harap ito ng mga deform na slagman sa mga anong kaliber. Kita natin, so tandaan lang namin sa pag-abot sa SOCO na hindi sila mabutayan sa pagpangita. Mga pila yan, sir? Initially, nakita na mundo daw isa pa lang, duwa, mayara yung duwa. Pero, ano pa na natin, pero naman, check naman natin na ang area kung sabihin na matapo ng kanang shooting ka. Okay, more or less, mga pila ng edad kung babae, sir? Hindi pa natin na isilip ito. Okay, walang panahon na, ano? Wala sa gaulan na nakalawin sa gilpo. Gani. So, Minister, kung naluntad ang shooting incident, wala kaya gaulan? So, medyo gatalkalikin na. Mga lasing na pa po eh. So, medyo gatalkalikin na din na. Right, Minister, no, kasi ang suspect, unidentified, wala hindi na kasi sa turaya. Wala kay gulong. So, ang pag-describe nila ang suspect is nabuon na medyo dapuon ng lawas. So, anong tuktok ko sir? Nakabonet siya o nakapalo? So, wala pa hindi pa ako ng discussion man. Wala pa kami ng kung ano ang sok ng suspect. Okay. Even the name, wala pa man ito na-check ito sa kasiyak? Wala pa. Pero sa naman possible, kaya mong kuhaan, document sa iyo kayo, baka dalayan ko. Posible, kung makuha mo sa karoon, ma-process ko sa soko, posible na makuha ko sa karoon na identification na siguro, identification card na or documents. Oo, may bag pa sir, wala. So, mayara sa mga bag na gamay. Okay, bag dala nga gamay. So, ginawa ko bong sir, Yes. Oo. So, ma-declare na natin, so sir na patay, di ba kasi? Yes na natin, may niso sa Red Cross, bago wala mo sila nagalin, pag naman Manila nga nag-test na ang hindi nga babae. So, kaya ito na hopefully, ito no, may mga CCTV camera, dito sa libot, makabuhin. Yes. Isama na sa parts natin ng investigation. Kami, may natin boss, may-ari nga sa library nga lapit, kung diri sa lapit mismo sa incident, may-ari nga CCTV para nga makita natin ng sinuman ang suspitsado pag ma-identify natin. Simple means lang yun, sir, wala pa rin nakabalo, mahimo ang pamilya sa napapay. Posible, Okay, wala ka man nag-identity. So, ano na, sir, ang appeal mo diri sa mga pumuluyo sa palibot, sir? So, kung mapila sa kung may mga nakita sila ng mga suspicious ng mga tao, pwede nila nga i-approach man o kung na magtawag ng tato ng kapulitan para nga makuha natin check natin o kung ma-approach natin ng mga tao. Okay. So, clarify ko lang, pinag-diretso ang mga suspect sa national area o dito sa balik na dalaga? Huwag mo balik kung yan ang direksyon tungkol na yung nakimbang ng mga kandiri, mga sibilyan na volunteer o security sa area ko, pero wala din nila sa dapat man kami. So, ang patuloy mo, malaga? Yes, action right? Yes. Padayon lang siya dyan. Yes, action right, no? Si Police Captain Richard Barito, ang Station Commander sa Police Station No. 3, para gitari personal karoon ng gabi nga nag-upod. Balikan ta section John, Sirimat Tinion mag-aksyon. Action firing line. Shooting incident din involve isa ka babayi ha, and ginapangita pa ang suspect sa Sirimat Tinion anong motibo sa ni. Action firing line. Perte, na? Babae, action John. Yes, go ahead. Yes, sa Sumbaray sa Quiapon, live kita nag-report diri mismo sa may area kung sa din naguntad ining shooting incident karon ginamang nga gabi diri mismo sa may Santa Maria Street, Ero Reco sa Diverson, Barangay Mandalacan, Surad siyang Bacolod.
ginahulat-ulat na lang diri ang katapo naman sa scene of the crime operatives o konsuko nga makadiretso sa area nga man yung magakasas sa mas maidid o kung madalong na investigasyon action bray. Sa gihapon, wala pa ma-identify iring babae nga ginluphang sining gabi, hindi pa man aton makitaan kung ano gid ang pilas sa sining action bray nga naangkon sining persona kay kadulom kag isa pa wala pa nabukad sang mga otoridad kay mga bulubudlay man kay kinalaton ang katapo naman sa scene of the crime operative action na Brian. Lang ang sitwasyon diri karong gabi sa gihapon sa area sa Santa Maria Street. Action dyan, may nakuha lang itong ina nga daw basta nag-boarding house na dahil siya alayo ni sa boarding house niya. Pila pa sir kabalay so before the boarding house sir. Dahil lang sa pulupunta o landam dito. Kinapit-lapit lang. Mga meters lang. Mga meters lang action ba yung kaluyon. Yan lang kaya hindi kita katabok para makadto sa may ilang boarding house. Kay napalibutan kita dari sa police line. Ari kita sulod sa police line. Kay ari kami sa may nagapa-uluhandong sa may isa dari sa balay. Ang mga pumuluyo dari sa mga tao sa may sulod. Wala naman nagagawa siniman ng mga tinion para kung nag-board na siya pagpahayag action drive. Okay, kung nag-board na siya, may mga boardmates na siya nga way pagid sa kasiplat da siniman tinion. Yes, may in-action drive, no? Kaya bubunulan ang sa rin ng informasyon kasi wala sa kabalo ko na tapos sila nga. Grabe. So yung naman gabi action drive sila nga sa internet. Sige. Ang nagsabay, ang kung karoon din detalye, mabitihan sa ito sigapon ng action drive sigapon sa ito naman nga paga at pangalagan. Plus report dito sa patole, ang kalibot sa Bacolod Action Jandy at sa nasabutan sa action sa Bacolod Action Ransom. Action Brian Warden, Action Firing Line. Salamat action dyan. Balita sa patrol. Babae patay, ginluthang siring gabi. Action Firing Line. Way patosang pamilya. Way man sang mga kakilala niya. No? Kung sino dira ang may hindi nyo na makontak at this moment of time, ang inyo siring himata, taga-Kadis. Kung yato, may bayit itong ginluthang. Action Firing Line. Kung ang motibo, sininong rason sa likod, sinitanan-tanan, inahibalo naton sa dugang pag-imbestigar sang kapolisan diri sa Action Radio Bacolod. La 7:44 sa aton sining pagpangalagad. Pagbalik na ito, nabuton taning barangay kapitan, ma-commercial ko for a while. Kay medyo naglawig-lawig na ko. Balikan taning kapitan kay Kabudlay sini. Kung sino maning nakaupod sa iya sining pag-celebrar. May selebrasyon sa puloy-an niya nga na-swab test na siya gali and pagwagwa sang result, positive, tisubong nagapanglaghap sila sa pagpangita sa mga nangin bisita. Yato! Na ano nga sitwasyon naman. Pagbalik ko dugay-dugay mga kaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Channel 7:45. Ini nga may gabi lang kay Marcelo Toledano, nag-monitor sa Action Radio, God bless Madrasimo. Si Maria Rodita Diases, salamat gid sa Iroreco. Okay, may ko nabasahan kay na. Thank you gid, Si Adis Gabs, good evening, Action Bray. Padayon kami nagatutok simo mga balita diri sa Punta Taytay. Kumusta ka muna? Si Bert Hirapusco Caraballo. Mayong gabi, Action Bright, tamyaw ko lang, Caraballo family sa Cando, di si Palay City, Kaghinubaan, Negros Occidental. Heaven, salamat man. Si Ken Masadja. Good evening, Action Bright, monitor kami di subong sa Isabela. Salamat, Gen. Elizabeth Malaka Gabala, Araman. Jesse Mark Ann, nagatutok man. Si Rodem Lariosa. Good evening, Action Bright, monitor lang kami, East Homes 5, sa Mansilingan, Guro ini, Si Sir Jeffrey Hilangre, salamat gen. Romy Agsam, Myro Ramos, nagatutok man. Si Milo Hoyatid, mga kaksyon, Amit, na nagatutok man si Rima Tinion. Greet lang ko kay Brad Arnel, Gary Boy, Alvin Amit, Russell, salamat gen, Action Bray. Salamat man sa inyo. Stephen Magbanwa, good evening, Action Bray. Galantaw kaming sang duha ko kabata agapanyapon. Wow, mayo lang ang pagpanyapon. Alma Agravantes Sabater, good evening, Action Bray. Salamat gid.
Rahman, si Roth Kuzawa. Good evening, Sobray, monitor lang ko. Salamat. Tobias Nets, good evening, Sobray. Tamyaw ko lang akong family sa Japan. Kag Montilla o sa Montilla, Moises Padilla. Tobias family, God bless. Eric Moico, Bobonek. Okay, ang Spanish flu. Million ang nagkalamatay, Sobray. Good evening to everyone. Yeah, that's why I mentioned ko na kay Nasor. Thank you again. Si Millie Espino, good evening, Action Brian. God bless sa imo. Kag sa Action Brian, ginatamyaw ko lang. Ang mga nagbato di sa balay or nagbato sa balay, kagabi. Kag kung sino man to, pagkamayuhon lang sa tani sa may mga bata pa din kag puno. Puro kami bayi sa balay. Salamat, Action Brian. Monitor lang kami diri sa Morosya. Ay, nga pa mato ka mo yahaw. Si Madam Tere Piscante Alohita naman niya, maulanon nga gabi, Action Brian, baw, do hindi gid makompleto ang akon pagpanyapon kung hindi taka mabatian, Action Brian. Inaiya. Monitor sa gihapon diri sa Mandalagan, musta lang da sa mga kaapuhan ko sanday Triel, Riz kag Turiel. God bless, keep safe always sa imo, Action Brian. Salamat, nanay. Si Search MacTow naman niya. Good evening, Action Brian. Monitor lang kami diya. Ramel Rala o Lara di Totoy Koryo. Kag King Magbanwa, Hinigaran. God bless. Kag more power halong gid kita tanan. Salamat. Si Mike Hale naman niya. Mike Hale. Action Brian, pa shout out kay EJ Sahul. Birthday subong. Action Brian. Salamat. Si Lawrence Harder Araman. Gapamati from Barangay Antipuluhan, Bago City. Araman si Inday Blaza. No, salamat. Marian Hinovea. Good evening, Action Brian. Lantaw mi live sa program mo Action Radio sa Purok Rene, Barangay Maaw, Bago City. Ang bago, damo manda, no? Neng Magbanwa Pidotera, amo na gali sir nga ginapuga sang PhilHealth. Ang mga OFW, ka mga tunto sila, no? Sagay nila pang kurakot, gali tapos OFW pugaon. Ano fa? Hay, sus ko. Alonan Suset, good evening, Action Brian. Happy anniversary, 51 years. Be safe and God bless ya. Thank you so much sa inyo. Si Piper Persley naman, amo gidna sila gahimo sang layi, sila man galubag. Amo na budlay kon ara sa gobyerno, labi na kon may mataas nga pwesto. Kureke kagide, ma'am. Nan. Hambal pa din ni Piper Persley. Amo na COVID si Lolo Anyong. Kay waay sa barrier sa ila balay, waay ga face mask, kag face shield, labi na distancing, stay positive ang luluan yung hindi man, maluoy man kita. Rose Ortega, good evening, Sobray, monitor lang kami din sa samta naga hilay-hilay. Na-miss ko man ang mga time before, while ka naga plupungko, kabala ka naga timo-timo sang panihapon mo. Dapal gidya sang panihapon. Pas ka pamati, kaya sa Action Radio, no? Sa mo nga mga inuras. Kanami. Jo Marie Pormentira, naga-monitor man sa Binalbagan. Hi lang ko no kay Jenny Perez kag kay Jerry Pilaes. Salamat, gid. Tesitan, salamat, gid. Edwin Pineda, Nore Remetre, Action Brian, monitor dia. Kabugwason man silingan. Daghang salamat, keep safe dira. Si Madam Edith Jose naman niya. Good evening, Action Brian, watching from Barangay Ilupe, Silay City. Si Merly Dolido Magallanes Araman, salamat. Rose Guevara, hello, good evening, Action Brian. Monitor lang ko permi program mo. Lagi ko inaabangan yan. Stay safe lang permi, God bless. Thank you again. Si Lydia Bironio, to Barangay Kapitan positive sa COVID-19, Banago kag Mansilingan. Yes, tsakto na imo. Kompletohon akron ni Action Day la. Corazon Parag sa Binancio, good evening, Action Brian. Monitor kami ni permi Barangay Pahanukoy Upod, Cubana ko, Cirilo Binancio. Si Marlene Privano, good evening, Action Brian. Grabe ulan sa Mandalagan, baha naman. Ay gali. Sige pro panag kamuda karon kon magtamaan gid ni. Kuha na panirado lang, preparar lang. Alunan Suset, 51 years, happy anniversary watching Hong Kong. Action Brian, good PM, God bless always. Salamat. Si Grace Smithon Cousin sa Manyaga Tutukman. Roth Kuzawa, again, Brian, diri banda sa Eroreco, Santa Maria Street, lapit sa bahay ko, nagboard lang da kuno ang babae. Ay, gali. Tiano itong problema sa tuman.
Si Chris Vilma Reyes, good evening, Action Bri, happy 51st anniversary. Monitor lang kami Barangay Estefanía East Homes 3. Stay safe lang kamo, God bless mga ka-aksyon. Daghang salamat kamo manda. Si Madam Kelly Jelly, good evening, Action Bri, monitor lang ko di sa US. Every night ka monitor gin ko sa program mo. Stay safe and God bless. Ga-chat ko na si mo, ma'am. John Minies, anong natabo da? Sa diin. Si Bert Hirapusco Sarabalio, Action Bri, ano ni obra ka mga apprehending officer taman? Nga kon pa sayro ya, wala naga face mask, nga a driver ya ang mabayad multa. Ano panghimanwa ni man ang aton driver sa tricycle, haluson gani makabakal bugas sang ila kita kay tagduha ka lang ka pasayro, mag-amo sinibasi, mag-untat na lang ni biyahe ang mga driver, kag pakalimos na lang sa dalan. Way abi patawad, no? Tani warning, anay bla, no? Una, ma'am, nadakpan ka na, sir? Way pa? Gina-warningan ta kasubong, ha? Dason, dapat ma-face mask ka na. Di ba, action hands? Amo na tani? Gani. Trip lang. Ma-face mask ka na, dason. Kay ka madakpan, ta kaliwat pa, mayroon tanaka. Daw mo lang na tani, blaw. Di kay pagkakita ka wala face mask, dayon niya kadakop bulabunano maninga. Si Ping Luha naman, diri gani sa amon, Action Bri, may positive pero ang gin-lockdown sila lang tupad balay nila nga may Tiangge, firewall lang ang gap sang balay, sang positive wala gindala lockdown sang BHERTZ. Di okay lang na siya sa diin na how. Si Eliza Dulce naman, good evening, so Brian, gapa shout out kami sa Candoni sa Barangay West Alberto Bong and Edgar to Bong and family, and Bernard Lambot kag family Lambot, kay Vice Mayor Mahoy Lambot and family Spankly Rigor, John Jimmy, Brian Dindo, Ingot, Raj, Erian, Aya, Eliza, Aliana, Ivan, Barkas, Mark, Jan Calvo. Salamat. Jocelyn Liboon Dispoho, Araman. Alexander Batig, Araman. Jima Makilan. Hello, Action Bri. Gatanaw, gid kami kadagabi. Wala gid paliya. Bao, kanami, no? Salamat din sa inyo. Si Hedge Aliego, gapamati. Kami di sa Escalante Action. Guwapo. Guwapo. Thank you. Pam Hilado. Kamusta na ang sa Rorico nga tiruhay? Tiruhay galito? Check na tonto karon kay ang report sang patrol gintiro. Duwa na mo, gintiro ka lang o kung tiruhay nga nagbaslanay gid, ha? Cherry Love Caniedo Ribatado watching halin diri sa Hong Kong. Stay safe mga ka-action. Good evening, taga DSB. Basta Ribatado, taga DSB na. Berle Anuales, naga-monitor man from Anuales family. Tats Kumawas, good evening, Action Radio. Tats Kumawas ang Iloilo City. Kumusta ka mo na Iloilo? Naka-GCQ ka mo na subong na? Aileen Mijares, good evening, Action Brian. Tamyaw ko na pamilya ko sa Woodside, Alihis. Inday Plaza, Action, ano balita si Rorico? May shooting. Okay, may binabatian nyo na kiina. Olive Prado, Gargaritano, may gabi, Action Brian, monitor lang ko niya. Calvo Suba, great lang family ko sa Tangob, Piniacoba family. Good evening kay Ayana Arnoco, Helen MC. Good evening, Action Bri. Monitor lang kami diya. Shout out na kay Charlene Samuel Canjasin. Gapamati gid subok. Sige. Balikan kong iban karon dugay la 7:56. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala,
inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa Padayon kabula ka pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 8 na. Gina-endorso maraton sa inyo mga or sa radyo kadamo na ang local transmission sa aton. Siguro kinanglan na mag-decide ang aton nga mga mayor sa kada banwa nga ibalik ECQ ang mga banwa agud malikawan kag mabatuan nato ng COVID nga ini. Pigado man kami, remedyo general man pangita pero daw mas maayo nga ibalik jutay lang na ang gagwa utod. Pero salamat sa imo sining suggestion. Halin kay 9952 ang balya, remedyo general man lang kami. Pero kung maginamo sini, pwede man kita ka ECQ, makadali lang maidiyahan lang na. Halin naman kay 94 or 5945, Action Bright Tamyaw ko lang, Family Irim,
Seldora, Kustan, Iskusar, from Luntoy sang Kinabong 3. Salamat. Halin naman kay 305. Good evening, Sobray. Monitor kami ni Esther Salmorin de Los Santos, Carlos de Los Santos, Barangay Nagasi, La Carlota City. Salamat. Halin sa kay 6757. Good evening, Action Bray. Mangkot ako, Action Bray, kung san o ang DSWD magpanghatag sang SAP second batch ba lang nga lift out families diri sa Barangay Alihisa. Namangkot ako sa Barangay Chairman, kag purok President, wala man sila kahibalo. Sige, try natin nga malambot na sa dason ngayon adlaw si Madam Pasitatero. Halin sa kay 8053. Good evening, Action Brian. Para sa ako ng statement sang Palasyo Subong daw hindi na mapatihan. Muna kay daw ginainto ta mga tao, tamyaw ko lang si Lula Consing Doriasa. Si Tintin nga isang purok Marang Mandalagan. Kumusta Mandalagan? Daw gaulan ko, no? Last 8:03 Action Radio Philippine Standard Time. Daligid lang. Kay concern kita diri sa isa iya ka empleyado sang gobyerno, New Government Center or Gobyerno Bacolod, na-assign diri sa Old City Hall ang nag-positive sining COVID-19. Pero sang nag-positive ini siya, do kadamo sa mga activities pa nga nahimo niya before niya nahibalaan nga positive ini siya. Sometimes sining result abing akadugay gid niya magwa. Ang I understand gani daw 2 to 3 to 4 days malang ang nakik-15 dias do way pagyapon blaw. Action firing line. Tiya man ang ibanda do nagasalig-salig kuno abi eno nga ti libre basi pa lang muni na positive gali bali pero kadamo na sa nakahalubilo mo bla. Online sa firing line. Sa aton nga linya ang Dagod Barangay Kapitan sa Barangay 40, Kapitan Elmer Villanueva. Sir, good evening. Aming gabi, Action Brian. Salamat sa imong time, Kap. Kumusta, Kap? I understand dira sa Barangay 40 Subong. May ara sang 3 nga nag-positive sa imo dira nga lugar. Isa diri Barangay Kagawad duman mismo. Kay pero ang Barangay Kagawad ni daway na tadi problema kay naka-quarantine na ini, no? Diri kita concern sa isa ka empleyado sang syudad. Anong natabo ni sa iya gid, Kap? Sa para Action Brian, ini nga po nga patient number 1 nga nagatrabaho sa government center sa Old City Hall. Siya gin-subject siya sang last July 29. So, galing lang ba nakakatingalahan, nga kadugay, nagwa sang niyab lang ang result. Ang result niya, nagwa lang sang August 13. Ang problema sila nga patient, Action Brian, kay since nga na-subject na siya, ibang siya naghatag niya sa iya, gibla personal nga interest, bilang interest ng pamilya niya, sa kabugutan, nga dapat siya, ano rin siya mo, na-consider na siya nga PUI. So, eventually, wala siya wala siya nagpabalo sa barangay nga naka-swab siya gali. Uy. Para nga tani, amon siya bala ma-monitor, makuha sa adlaw sa ating mga behaviors natin, sa nga mga body signs. Nagipos-ipos lang siya. Okay. So, then, last last August 10, birthday niya, nag-birthday siya, nag-iwas niya birthday. So, kadamo sa iyang mga bisita pa. Disgrasya. So, bisita ko gani, nga may mga upod niya siya, nga upod sa trabaho, nga nag-ibisita yaman sa nga birthday. Susko. Saan ito nga na-ikap? August 10. August 10. Ba? Nakuha ang iyang result, August 13. August 13. So, ginswab test na mga July pa to. Kalayo na sang distansya. Almost mga 14 days, I think. So, sa 14 days na, do kadamo na ginsang iya sini aktibidad nga nahimo, Kap, ino? Yes, Akin Brian. So, subong nga nag-positive siya, ano ang naka-contact tracing naman ka mo? I understand, sini nga hapon daw may ginpang swab dira, pero kompleto na ni Ayhan. Amo na ni mga naka-close contact sining pasyenteng ini, Kap, Ayhan? Sa for Action Bayan, ang mga close contact niya, ining hapon, na ano namon, na paswab. Salamat, gid. So, halos ubos-ubos na, gid? So far, ang close contact niya sa barangay namon niya, sa barangay 40, so far na
swab namon. Mhm. Pero about sa iban to yung balita naman ng mga bisita ng iban coming from different barangays. Aha. Amo to yung white kami kabalo kung ano itong ilang sitwasyon. Sus na, ano nga sitwasyon. So mga pila na subong na swab na ninyo nakaparte sa iyan eh. Again, Action Brian. Mga pila ka bilog na swab mo ni subong nga hapon na, nga daw na ubos nyo na gid. So for mga around mga 30, Euro plus 30 plus. Bukod damo, galiniti. Mostly, gro, mga family members siya ni Kap, no? Yes, Action Brian, yes. Aha. So, kumusta? May ara ka na subong lockdown, isolate mong area. Anong sitwasyon ka? Yes, may ara kami may ara kami lockdown sa mga pamilya lang those who are positive. Aha. So, mga tupad-tupad balay nila iya? Yes, may nadala ang mga wagib na alagyan, isa lang ila alagyan. I see. So ang mga pamilya nga nabilongga, so nadala sila sa lockdown. Okay. So, atong mga bisita niya, ano ba si kilala yaman to? Ano nagbulig man siya nga i-contact ato abi para magkadto mo da or mapaswab test man sa City Health? Abi ano sitwasyon? So far ako sa bayan. Hindi ni sila panugid. Ay nano man naman. Nga Why ko kabalo nga nag-iwan sa birthday niya, kung why nanugid ang yaman nga friend nga go naman sa NGC mo. Klaruhon talaga di ba tiyaga pangakig sa iya ha? Ang ato lang diri bala nga ginapangita tato ang mga bisita niya kung sa sino man kamo sang nagtambong sang birthday sa isa ka empleyado sang syudad nga na-assign sa Old City Hall, please lang inform dira abi ko nakilala nyo ni magpa-swab test kamo or kadto kamo sa nearest nga barangay nyo da kag magpa-check sa Kapitan or BHERTS Kapitan Elmer Villanueva sir, ano? Yes, Action Brian. Aha. So, sa Barangay 40, alone sir, pila kabilog da ang na-lockdown mo da subong? Kag pila gid ang positive da subong nga confirm? So far, ang confirm subong namon is 3. 3. Ano nga mga purok sinikap? Purok Amalis, 1. 2. Kaga diri sa Purok Bagong Katilingban, 1. Aha. Amalis, 2. Isa sa Katilingban. Yes. Si Katilingban, amo ning Barangay Kagawad? Roger. Pero kumusta naman ning silang 3 yakapya ang ilang sitwasyon? Kumusta na ni sila ya? So far, subong ang sa 3 sila, ang patient ano mo naging dala sa quarantine facility sa syudad. Aha. Ang 2, ari lang naka-home quarantine sila, kay so far daw wise lang may ginabatsyag nila, okay lang sila ya. Asymptomatic lang sila ya. Yes. Anong isaya kumusta ya Kap? Aside kay Kagawad, kung ano ning siya natabo siya nga nag-positive ni siya? I think si Kagawad, Euro ay taniga, siya gid, kay lasi sa iya workplace daw. Ang isa, aside sa kay Kagawad, wala labot kay Kagawad. Ano siya sa Amity. Nag-volunteer sa Amity na. Okay. Driver, nurse, or ano nga sitwasyon? Basta dra siya affiliated Action Bayan. So naka-home quarantine lang ni siya? Roger. Okay man lang siya. So mga naka-contact yung sinina swab naman, Kap? So far na, balik siya gani ang contact tracing sinin. Ay! Ang upod lagi niya mo ang nag-positive, then sa contact tracing, siya. So pag swab sa iya, positive man siya. So as of right now, abi, kay may 3 ka na ka-positive, may mga gin-isolate ka na, may gin-lockdown ka na, kontrolado pa man ang Barangay 40 Kap, okay pag ma-manage lang, okay lang. Kaya dapat kabalakan ng mga pumuloyo. Roger, ay ang mga pumuloyo sa mga cooperative man. Sige. Kap, salamat gid sa mga time, kag stay safe man dira with your family and mga constituents mo sa Barangay 40. Thank you, Kap. Yes, Action Brian, salamat. Salamat, Kap. Action Firing Line. Tiyan mo ni, learn kita sa lessons ka ngayon sa niyo. Basta ganing gagin swab test ka na, meaning suspected ikaw, dapat gin kadinahan mo ng TL mo aksyonan. Action Firing Line. Di ka na sa gilibot kung may kaugalingon ka na nga kwarto sa puloyan mo da. Why ko yung blame sining isa nga taga Barangay 40 gina-generalize ko niya subong niya ang akon sining opinion. So it's uliton to every night tama nang ginambalte. Once ganing nga swab test ka because nga suspected ka on your own bala nga thinking bla butang nyo ni sa ulo nyo nakita nyo niyo sa nagalantaw sa akon na subong ni utok tabla mag home quarantine na kamo kag
pungko kamo da sa kwarto, hidigda kamo da maglingaw-lingaw kamo da hindi kamo na magwa kiti. Di naman grubago sa aton nga si Kagaw nga ini makalalaton paagi lang sa droplets gani mo. Oh, inapatabunan matata ilong kag ba kag basip lakad na pati dulonggan tani sungsungan tani kay besi sumulod da blang Kagaw sa dulonggan ta. Tidon di man na guro mabudlay gid, no? Nga himuon, tilantawa nag-birthday party, iya mayara sang bisita. Igo morahon positive, pero may ideya na siya nga gin-swab test tagali suspected siya. So kung suspected ka, suliton ko kadinahid ang tiil mo. Panago kada until the such time nga ng result nga kung negative ka gid man hala kuaad ang laks ang kadina mo kag magdalagan tudos kalipay. Action firing line. Di subong hindi lang ni siya kay amo ni nga case kadamo na sa mga nagpositive nga way ga pahimuyong spuluyan kundi sagi pa de ka laday. Action firing line. Kamo na yung resulta imbes nga gadyutay ang aton sini nga nagpositive mas nagdamo ang gina-contact tracing sa aton nga mga otoridad kay kadamo na sang nagkala nahalubilo mo. Action firing line. Amo na blang ang sitwasyon na bonano maniman. Do ka tig-agid sa aton. Ariya naga-chat ko subong syonan sa taga-US. Siya ang diferensya di sa US subong syon bray. Waay ga pala mati ang pumuluyo sa ila to. Action firing line. Imagine mo na kuno nga hambalon to kuno sa US nga i-control yung lagaw nyo. Naga-shopping. Paya gani ya. Action Brian Morden. Action firing line. Imagine mo na, grabe niya nga halit ni COVID-19 mo. Tiyan mo na yung sitwasyon, no? Sige. Pagbalik naton karon si Action Dale unahon ko gini. Kaya nga, adi sa syudad sa Bacolod, mga ka-action, we have duha ka mga barangay kapitana ang nagpositive. Mga frontliner, ini sila. Dinto mga aktibidad, kaangay sa tagtaganay isang SAP, kaangay sa pag-lockdown sa mga puroks nila kung may mga positive. Fronte, gini sila kiti kapitan sila mo. Isubo nagpositive, no? Oh. Kagawad, may araman. Kag may isa ka janitor sa isa ka buluthuan diri sa Bacolod, yung nagpositive man. Action firing line. Ang atong sweeper nga napatay sa Libertad, nga taga-Purok, San Roque, sang barangay Tangob. May nag-report diri sa ato nga kadugay kuno gin gin siradaan. Action firing line. Gin lockdown. Pero daw okay na kuha na siradaan pero ulihin ang tanan bla. Amo man nakahinay kung kisa sa aton sa ning otoridad mo. Action firing line. So why nagasynchronize ang aton nga goal diri do hindi tagid dayon malabot because nga ang diferensya piyak kag piyak. Why nagasynchronize ang tinutuyo ta? Do mo na bla. So suliton ko why tadi ga basol. Ang aton diri naga-remind kita nga starting tonight let us remain calm lang ta kag inabalang buliligay gid no sa ang sitwasyon ta subong kululbaan. Action firing line. Kululbaan. Sige, last 8:15. Pagbalik naton karon dugay mga kaksyon. Si Action Dale Salazar. Kay paplastar ta siya. Inay nagkalatabo diri karon sa Bacolod. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. May gabi lang sa kay Ayana Arnoco. Good evening. Salamat gid no. Si Calvo Suba Arman family sa Tangob, Pinyacoba family, nabasa ko na. Okay, si Lilia Taton, Sir McTown, Axel Bride daw galain ang taplik tahaw. Ari lang kami gamonitor kada gabi di sa hinigaran kay kapigaw kung wala action radyo nga Brian Morden. Sobra. Sa gabi daw gautod tulog ko kung di kami kapamati. Di. Sure ha? Anong taplik man ang buhok? Naglaba ng buhok ko natabad ng mapagupit. Si Kate Liamas naman niya. Good evening, Sobray. Ari lang kami di kapamati sa Villa Estefania Phase 1. Good evening, Manda Samon, mga officers sa Villa Estefania 1 and 3. Kag neighbor mo lang diya. Keep safe and God bless. Salamat, Gid. I hope nga makakitanay kita dila. Kung isa makita, mula ko na dama, ga lakat-lakat, ka naka-shorts nga dumaksir na blang tsura.
Almira Lim Malazarte naga-monitor man. Si Tots Bravo, Action Bry, always tutok gid ko, tutok si mo every night. Kinatamyaw ko lang dagali akon mga brother and sister sa Sito Katali, Sitio Gurino. Barangay Daabanua, Kabankalan. Alright. Si Tats Araman. Mga ngalan yung mga namin yung may ara. Tots, Tats. Okay. Tats Kumawas. Good evening, Sombray. Sa liwat Sombray, greet ko lang da upod ko sa work sa ELT printing press. Locsin Street, sinsya gid, gid ako makabalik work kay stranded pa ko. Salamat gid from Tata Ricania of Iloilo. Bao, natabuan ka da. Sige, libre man gurutanan, sir, ano? Mark Pico, good evening. Action Bright listening from Doha, Qatar. Musta ka mo da ang Qatar, linong guro, no? Si Thirdile Pandanduyan, Keshiel Despi Lotrago, gintagi lang. Rafael Galimba Mendoza, Action Bright, good evening. Greet ko lang da sa Tagasilin Homes. Romvel Sina Rosa Hingko, good evening, Action Bright. Monitor gid kami di sa Murcia. Tamyo ko lang akon bata na si Rabbi kag akon bana na si Nathaniel, idol kagid nila. Salamat. Salamat. Lydia Aligato, good evening, Action Bright. Greet ko lang sa Daahan Dumanan family Aligato watching from Japan. Madam Amy Esmeralda, present man. Si Addis Gabs, Action Bright, guwapo. Nabi, may gambal guwapo sa ako, no? Namian ko na. Gasubaybay ko. Tagagabi mo. Ginabantayan ko ginbalita mo. Salamat, ma'am. Si Michael Kalamon, Kamalon. Shout out lang Action Bright sa family Kamalon sa Talisay. Si Aliza Dulce naman niya. Good evening, Action Brian. More than pa shout out kay Lino Lambot, Barangay Kagawad, San Jose, Sipalay. Agustin Torres, taga-monitor man sa DC2, Alihis Ina. Jesselyn Andrada Changson, good evening, Action Bright. More than monitor lang kami din Barangay Mansilingan, Lihog. God bless. Si Roldan Felizardo, watching from Quezon City. Action Bright kadagabi, gid ko ga-monitor sa program mo. Daghang salamat, dila magkataka. Jalen Liante, good evening, Action Brian. Congrats, Action Radio. Happy 51st anniversary. More power. Keep it up. Keep up the good work. And God bless watching always from Hong Kong. Sa HK to siya. Si Charlene Candiasan, Helen MC. Hi, ma'am. Maricon Vignolan, ask kami party shooting incident Barangay Mandalagan. Okay, na-report na naman kay ina, ma'am. Patay gitong babae, no? Na-check pa karon mo motives ito. Kag kung sino suspect. Ramona Azero, good evening, Sombray. Greet ko lang Azero kag Jukadis sa Inrio sang Barangay 35. Merly Gonzaga Araman sa Barangay Alihis. Okay. Ramshel, salamat. Jen Lee Cabales from Pasig. Romy Agsam, Damin Minda. Action Bright, good evening. Wala ka mo ga-cover gintiro nga babae sa Erorico. Tapos na, ma'am. Unagi kami ito, ma'am. Ato subong gina-plastar na. Naulihi ka lang guro gamay, ma'am. Obi-Wan Kamuti, Action Bright, good evening. Pwede ang mga COVID positive nga wala ga-cooperar, lagawon na lang na, lawagon na lang mga ngalan, manghalit na sila. No. Ang ako nga suggestion, gani simple lang mo. Lawagon ang ilang ngalan, lawagon ang street, sila puloyan para mga tupad-tupad nila mag-aware bala mga tao. Bla. Kundi hindi na sila magpalapit na or ma-distance sila. Kundi hindi maglapta si COVID-19 kaya nakilala mo na siya, damo na kag ang family niya. Hindi man naguro discrimination na kung hindi ka magpalapit sa pamilya kaya ang tuyo naton diri gani nga hindi maglapta kundi distansya ka. Kaya ang COVID-19 suliton kung hindi man ni makahuluya nga balatian, hindi man ni dapat taguon. Hindi ni siya pareho sa HIV bla. Nga ang ini nga balatian dapat taguon mo ni kay HIV nga balatian nakuha mo sa imo sining pag-usar sa konsin o lang nga babaye, mangwa ka na sa mga fly by night nga babaye or di gani si lalaki kag si lalaki na naghibong HIV amo na makahuluya na siya nga balatian, that's why ginatago na siya. Pero sa COVID-19 nga makalalaton, why not nga
i-divulge sa itong pangalan. Bisan ako, gusto ko na Ngayon pabalo na yung mga ngalan nila para aware tanang-tanang nga tao nga siya positive na pamilya niya base pa lang dilo distansya ka muna. Di ba, no? Galing yung mag-suggest kasi base bla maglain. Palas 8:22. Si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:22 na sa aton nga pagpangalagad. Gina-endorso naton sa inyo ang pagpangalagad mga kaksyon, balikan tagamay lang nga aton siri panamyaw. Halin sa kay 8182, good evening Action Bri, always gid kami nagamonitor sa imo si Renren Nigalia. From sila ay siri halong kagid pirmi idol. Salamat dire sa inyo. Halong man kamuda. Halin naman sa kay 5233, good evening Action Brian, tamyaw ko lang Calvin kag Jen kag happy anniversary Action Radio. Yes, we are now 51 na katuig nga naga-serbisyo publiko. 51st anniversary actually today sa Action Radio because ng COVID-19 nga way kita gina-allow sa mga gatherings. So way lang. Nag-greet lang kami sa amon sa kaugalingon kag kamo dira. Salamat gid. Way lang tanay parade, way lang tanay kun ano nga mga extra nga aktibidad. Likaw kita sa COVID-19. Action firing line. Sige, now check na to na sa Action Dale Salazar kon arara sa aton sining linya. Action Radio City Hall report. Kag bantay man kamo da sa nagapamangkot di sa shooting incident sa Eroreco kay may update kita karon dugay. Action Dale, good evening. Action Bri, apisar nga ginasunod na sa mga barangay officials ang minimum health standards sila sining pagpangalagad karang COVID-19 pandemic. Wala gid Action Bri no na punggan nga sila mismo ang matapikan man sang COVID-19. Mismo ang chair sang local IATF Vice Mayor Sid Familiaran ang nag-confirm no sa aton nga positive sa COVID-19 ang duha diri ka mga barangay officials sang Bacolod City tunong barangay or village chief Action Bri unati ang muna ang pag-announce man ni Kapitan Boy Pico sang barangay Mansilingan kagay kadua amo ni si punong barangay Ricky Miares Sr. sang barangay Banago Action na Briana. So bangod sining development dagsaka na sa tatlo tanan ang confirmed COVID-19 cases sa bahin sa mga barangay officials kay una naton nga report amo na siyang barangay Kagawad sang barangay 14 wala man gani sang travel history Action Brian. So duha ka kapitan kay isa ka barangay Kagawad no ang positibo sa COVID-19 diri sa may syudad. So ang kung pamatian nato kay ina ang pronouncement or palayag no. Action Dale, bali kuha na duwa na kakagawad ginang positive Action Dale. Bali Action Bri, isa kakagawad, duwa ka kapitan. May isa nga na-interview ko while ago, taga Barangay 40 Action Dale. So additional Action Brian. Yes, so yes. Apat na tanan ang nakatapikan no sa ning COVID-19. So kaina again flex aton ni punong barangay Lady Grace Gonzales ang Liga President man sa mga kapitan diri sa may syudad. Nga tiya man Action Bri, iyaman gina-check kung kamusta na ang duwa ka mga kapitan nga sunod siya
ti okay man or stable ang ila sining kondisyon. May mga sintomas nga ginabatsyag aksyembray. Nga muna ba nag-decide kay Kapitan Pico, kag Kapitan Mijares nga magpaidalom sa swab test aksyembray. Kag sa ulit man nagwa nga positibo sila sa COVID-19. Bangod siniti may mga precautionary measures nga implement like lockdown sa barangay hall sang barangay Mansilingan, kag lockdown man sa barangay hall sang barangay Banago aksyembray. Kay si Kap Mijares nakapatigayon siya sang session, after session after pila kadlaw nagain ng pamatyaga, nag-swab aksyembray kag sang Sabado nagwa ang resulta nga COVID-19 positive siya. Man kay punong barangay Pico nga kahapon gid lamang aksyembray nagwa ang result nga positive man siya sa COVID-19 kag last week man siya aksyembray ginapaydalom sa RT-PCR test matapos nga nagbatyaga sang on and off nga hilanat, loss of may sore throat nga nabatyaga aksyembray kag body pain o kon pala nakit man sang lawas. So mo nga ambal ni Kapitan Gonzales nga bisan barangay officials hindi dapat pagbayan ang ila sining nga kaugalingon aksyembray kag doble gid nga maghalong para mapangapinan ang ila sining nga lawas, especially aksyembray kung magpadulong bala sa mga lockdown area. Sila ini ang nagabulig, no, ang naga-assist man sa City Health Office sa pag-evaluate sang area kung ano ang coverage sang i-lockdown kaso nga may mga positibo, no, nga confirmed cases sa ila sini nga lugar action Brian. So muna lang pangabahin ni Kapitan ni Councilor Gonzales nga ofdan sang pangamuyo at agan sang moral support action Brian. Ini mga punong barangay kag hopefully maka-recover action sa COVID-19 kag makabalik man sa trabaho. Kung naka-isolate sa karon ini mga punong barangay, ang balik Kapitan Gonzales pwede sa gihapon ang skeletal force action Brian kung may mga meeting pati gayunon pwede sa gihapon pati gayunon virtually action Brian kung may mga importante nga mga transaksyon or talakayan. So pwede gid sa gihapon makakandak sang meeting ang punong barangay action Brian para at least, no, kung may mga importante nga mga tikang nga dapat himuon sa pakig-away kontra COVID-19. Magluwas sa mga punong barangay, may action Brian janitor naman, no, sa bahin sang Douglas Occidental High School nga nagpositive sa COVID-19. 24 anyos sining lalaki kag residente sang Roadside 2, Barangay Alihis, Syudad sang Bacolod action Brian. Sa interview naton sa Principal Force ng NOHS, Sir Mario Maca, dinang bali action Brian nga protocol di ka eskulahan nga sang nag-umpisa ang COVID-19 outbreak, hindi na tani kung dapat nga magwa sulod or magpuli ining mga utility worker dira sa NOHS Patron para masiguro malang safe sila tanan since ang South Patron action dyan, action dyan, monitor please, ga report sa Action Dale. Go ahead, Action dyan. Action Dale. Sa na-mention to na action Brian, amo tong protocol ni Sir Amaka nga kung yung mga utility worker hindi na dapat magwa or magpuli anay sila sining balay samtang nagapadayon ng COVID-19 pandemic. O galing gining janitor action Brian sang August 7 nagwa ini siya silang sa NOHS kag allegedly nagpuli sa Linis action Brian. Nagbalik sang August 9 sa NOHS kag dito, no, kay kumagadto kada sa NOHS action Brian ang mga teachers ginasas na may triage area dira action Brian nga nahamtang sa NOHS. May mga medical officer kang magsulod ka dira i-interrogate kay interview kon kundi nga nagkadto. So mo that time August 9 sang nagbatsyag sang hilanat ining janitor, so ginhatagan siya sang request for swabbing action Brian sang medical officer man sang NOHS kag August 12 nagpaydalom sa swab. Pagka August 16 o kung kahapon gid mga adlaw nagpositive action Brian ang resulta sining janitor. So ambal ni Sir Amaka, may ara siya sa mga possibly mga close contact man, 7 kabilog ang yadra ang mga kaupdanan. So ginswab sila action Brian subong adlaw pag ipatigayunon ang disinfection sa may engineering kag clerical department sang NOHS. So mo ni siyang una na-confirm COVID-19 case sa bahin sa mga eskwelahan. Although tingi pananaw di action Brian ni Sir Amaka, hindi sa NOHS niya nakuha kundi possibly
sa komunidad. Amo na bayang stricto gid ang protocol nga na-implement sa NOHS na kung may mga simptomas kada ang ginabat sa action Bray ang imo sining history sa tinalikdan nga mga inadlaw ginahibalo pa lang sa triage area kay Direction Bray masas gid sang medical officer sang bulutuan kung ano ang nagakadapat. Amo to ginatagan siya sang request for swabbing libre man na since may naghalin man sa doktora ang request sa Brian kada mo na sa ulihin nagwa nga positibo ini sa COVID-19. Aring palihag ni Sir Mario Amaca ang principal force ang NOHS. Oo, pero hindi rin niya nakuha. Bali siya sa kuha yan, ha? Oo, kaya pag parating nga daan siya ko, hindi nakaputi sa gay kuha. Hindi siya yan, nagkuha pa yan sa Biyernes. Pagka Domingo, nagbalik siya, may lanat na siya. Okay, sinil... Ulit ko sa ila, kaya ang basang doktor, hindi siya magtala, kay ulubrahan niya niya. Kaya mo, di mga tao kasulod, public place niya eh. Di in-advise siya nga mapuli sa alis ang doktor dire. Kagit pa-swab siya, in-advise siya tagaan sa request for swabbing. Saan na nagwa result yun, sir? Sa 12 shot in swab, nakabalo kami kahapon. Ang result, yung positive? Oo, the 3 days. Okay. Bali, sir, supposedly, dapat naka-in-house sila, sir. Hindi ko na sila gusto pagwaon kay Butlay na magwa tagali. Siya mo, siling ko yung tagali sila papagwa kay siling ko, mas mayo na rin sila kay tik kong panyaga. Ganina palutuan ko sila panyaga o sa mga polis din. I see. Yan, hindi magwa sa hapon. Daw mo na wala. Actually, nakulit-ulit sila sa una. Hindi siya pag-COVID din pang kuhan ko sila sa sulod para nga hindi butlay na mo. Oo, natakdan nalatnan to sila komunidad. Kung sulod yan, hindi kang latnan. At siyempre mo na siya ang palihag sang principal sang NOHS, si Sir Mario Amaca, Action Brian. Nga mo na blang protocol lang sa una, wala COVID-19 pandemic, di pwede lang makagwa sulod, makapauli ni mga utility worker. Pero sa nag-start ining pandemic or outbreak, papatuman ni Sir Amaca ining hindi na magpuli kung mahimo pa lang o galing ti ining janitor nga nagpula Action Bray, nagwa gid siya sa Negros Occidental High School Action Brian. Sa iban nga bitagikan sa Bacolod City Hall, sa bahin sa Barangay 31 Action Bray, COVID-related sa gihapon nga balita, may sang senior citizen nga napatay sa Sinangay area sa may Purok Islamic or Fatima Islamic Center diri sa may syudad sa Bacolod. Ti ang hambal diri ni punong barangay Herman Bolilazar Jr. nga sang Sabado nga adlaw nagtaliway ning senior citizen sa 64 anyos nga babayi Action Brian. Kag ti amo ni makabig siya nga probable COVID-19 bangod na ka-eksperyensya sa sang loss of or difficulty of breathing Action Brian. May on and off man ang sining hilana trason nga ginkuhaan siya sang swab specimen although nga nagtaliwa na siya sang hapon sang Sabado nga adlaw. Ginsil off man ang area sang Purok Fatima Islamic Center Action Bray sa dira ka compound may duwa ka pamilya may walo tanan ka mga himata ang ginpaydalo man sa RT-PCR test para masiguro nga cleared sila o sa COVID-19 Action Brian. Subong ining adlaw ginkandak ang swabbing sang otoridad Action Brian. Sa kabugusan ang Barangay 31 ang mayara karon sang 4 tanan ka confirmed COVID-19 cases kaganing 4 tanan naka home quarantine sa area sang Purok Santo Niño. Aring paliwaga ni punong Barangay Herman Bolilazar Jr. sa Barangay 31. Bali ni siya sir ng may maintenance sa iya ni bilang Abril. Bali ang ginistorya namon ng iya nga bata so sang Monday last week ini nagsugod hilanat on and off. Tapos may shortness of breathing. So sang pagpanawag sa amon sang iya nga bata atong duga na siya hingalo hindi na magkaon tapos ginahapo few minutes after na patay na siya. So, gin-relay natin, gin-inquire natin sa doctor in charge nila sa amon, si Dr. Aroldo, sa CHO, nga di ang iyan nga case daw is COVID probable. So, amo na siya nga gin-seal off naman ang balay niya mismo, bali compound na sila, sir, duwa ka pamilya. Ang napatay ka, lalaki o babayi? Babayi, 64 years old. Siyempre na batihan ang tinog ni punong Barangay Herman Bolilazar Jr. sang Barangay 31.
Sa mabot ka September 1, mag-resume ng voter registration sa Comelec Bacolod. So sa bahin din ni Bacolod Election Officer Attorney Anthony John sa Relaction Bray, ginalantaw niya nga 100 gid lamang ka mga applicants or magaparehistro ang ila sini ma-accommodate sa kada adlaw. So from Tuesday ni hasta Sabado nga adlaw from 8 a.m. to 3 p.m. 3 p.m. ang cut-off ni Election Brayana. Kaga mula 100 lang sunod siya bangod luyag man nga masiguro nga ma-implement ang social distancing action na Brian. Ang patugyan lang ni Attorney Saril nung ati kinahanglan ang minimum health standard ang sunod kay sunod siya hindi gid mag-transact ang mga Comelec staff action Brian kung ang applicant wala sang face shield o kung face mask kag dapat bayra man sang kaugalingon nga ballpen nga dalon dito sa Comelec office kay may mga forms pa nga dapat iga-fill out action Brian. Ari tingog ni Bacolod Election Action Office. Dale. God sa lang ko Action Dale kay pasulod ng patrol. Sige. Mga balita gikan sa Bacolod City Government sa ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Amo lang senaryo maka-action sining COVID-19 pero tidungagan ta na corona. Balikon tang patrol anay kay check na to ning follow-up report sang shooting incident dira sa Eroreco, Barangay Mandalagan involved sining babayi. Objective, balanced discussion. Balikan ta sila abiyanay ko na ng kumusta na may family nga nag-abot dira may nag-claim na bala ano balang rason siri taran-taran las 8:37 na sa ton siri nga pagpangalagad. Action Firing Line. Ara na patrol patrol, good evening. Patrol Action na Bray, sa gyapon na kita nag-report rin mismo sa may area, sinigid na mga gabi. Bago lamang nakuha ining bangkay, sining babae, nga initially sunod sa mga kapulisan, particularmente na ni Police Captain Richard Parito, ang station commander sa Police Station number 3. Ini siya kilala kay Sara Riboton, more or less 29 to 30 years old, residente sa Surad sang Cadiz. Kag sa itong pagpangusisa karon nga gabi na ibaluan nga sa mga kapulisan nga hindi lamang galit na gaisahanon si Riboton siyang papauli na sa ila pulian. Initially may duwa pa inig ka mga kaupdanan nga lunsay man mga babae at sombray apang sa nagluntad ang shooting incident nagpalagyo ini kag wala pa makitaan tubtob sini nga mga tinion. Nagapabilin nga isang suspect, isa ka lalaki, dakoon ak sombray, amotong gunman abi, kag ang isa ka persona naman amotong nagahulat sa main road sang Eroreco subdivision, kag dito nagsakay ang suspect, no? Ang sitwasyon diri karon ni gabi sa Laragway nga to nakitaan, initially hindi pa i-confirm ka pulis kung siya bala ining si Riboton miyembro ka isa ka lefties group. Initial report na to nga nabaton diri sa area amo magina action by no ang information diri. Ginaulat naton nga mismo kung may or other progresibo nga grupo bala action by diri sa may Negros Occidental. Ginaulat naton nga makuha ginila ang exact name sining persona nga ginluthang karon ni gabi. Ato na naisip kay na diri natis magalin ang scene of the crime operatives may mga anom tanan ka mga basiyos ang armas luthang na recover sa area. Hindi bigya po matumod kung ano nga kalibres ang armas luthang. Ano tabo gari sa direction Bray, ining si Riboton, halin isa sa may balaligyan, dra sa may bangga, mga more or less, mga 50 meters ang kalayoon, nagbakal ini mahimo sang iya palampal niya punon. Kay diri sa area, ari ang bitbit niya nga inasal, may puto pa diri action Bray nga nasulod sa may plastic nga naduag sang blue. So sa tupad lang gid niya agsumbray no, nagkaraplak ining mga bitbit niya. Mapauli na ni siya sa iya diri ginarintahan nga balay. Ang natabo sini diri dubag ulang sa kuno agsumbray liwat nga nakabalik diri sa iya ginarintahan nga balay. Kaya nagpauli ini siya sa may syudad sang Cadiz. And then tiya mo sini nga gabi nagluntad ining shooting incident. Kung usuyon ta kag sundo naton ang pulis karon hindi gid man aksyon layo sa iyang ginarintahan nga balay. Ining lugar ko sa rin nagluntad ang shooting incident. Kung isip-isip ko mga more or less mga 150 katapak no. Galakat kami diri bakadto sa iyang ginatiraran aksyon bray.
nga balay, no? Kag diri sa may balay nga ini duwa ini sa tanan, no, ka mga panargan ang puloy-an. Di may nagatiner diri. Amo na itong palangitaon pagid sa pulis. Ang mga ginaligar, mga upod sini dari Akson, Brian. So far mo na no, ang pinaka-leading situation update sa area. Action dyan? Yes, Akson Brian. Bago ko lang nabasa. Kung amo ni siya, kilala tagid ni, no? Kilala. Oo. Yes. Kung siya gid man ni, kagi na ni priso man mo. Yes, Action Brian. Sa Cadiz man, no? And actually, nakita kong Laragway, ako personally, kilala ko sa kay Tikton may mga rally, ga-cover kita, may mga chances na maka-interview kita sa iya. So, ang itsura ya, sang buksan kay Nasong Soko, yun pagkwaan sa Laragway, yun pa kita ka-pulis. Personally, nakita naton, na kilalaan ta siya. Ang iyang itsura nga sa Action Brian, no? Hindi nato niya kilala nga parts ng ilang grupo. Kung kilala to siya, kiti gina-interview taman ni gani mo kung siya ginman ini, no? Gina-interview taman ini ga program, no? Ga programan ni sila, ga upod gini sa rally protesta pero may action diyan, no? Yes, Action Brian. Amo lagi gina-check ko dere kung may maka-confirm gid bala kung base mo nito diyang ngalan, ano yun ang Action Brian, ang name nga nakwasong kapulisan. So, gina-check na natin diri sa may lugar karon nga gabi. Sini nga matiniyon actually, ari, diri yung mga pulis, ginarentahan nga balay, no? Sining ni Riboton, amo ni ginatag ngalan sa mga kapulisan. No? Pero according kay Police Captain Nobilito, Police Captain Richard Farito, ina for confirmation pa sang ato naman nga mga kapulisan. Ariwa, papati naton lipot ginamang statement ni Police Captain Richard Parito sa Police Station number 3. Firm na siya ni Cesara Alvarez. Ang base sa amon na kwan, pangalan nga nakuha ay Sara Riboton of Naglapatis. Naglapatis na yes, mula na ang initial na nakuha naman. Wala pa sir, wala pa kami sa confirmation kung ano ang iya katrabaho. Kasi dito na sa ila, hindi na sa isa ang naglapatis. Sa may nagsugit na may upod din siya ang kaso mo pa nagpalawak na. Tatlo ko nung sila. So, ang tuwa na pala. Siguro, pag lupok siguro, natin palagyo. So, nagpalawak na. So, wala pa siya mo. Wala pa. So, Action Brian mo na ang nubukid lamang ng statement ni Police Captain Parito. So, suni nga matinion, i-check ta action dyan. I-check taning matuto, dyan nga pilyedo, gano'n. Okay, medyo ga doble siya, bibasi. I-check ta lang anay ni, no? Yes, Action Brian, no? So, muna nga ginapa-confirm na ton, ginatinira na ton, suni nga mga tinandri sa area, para makuha ginaton ang real name, no? Kung ano gid, kaganong sitwasyon sa lugar, anong pinakamotibo sining paglutang na naglutad karon di lamang gabi Action Brian. Anong sitwasyon daw ay pagid may family dira magluwas sa family abi or grupo yagid ba nga pwede ta may story action diyan? Diri sa area wala pagid ni isa nga nagkagto Action Brian nga personally nga nagpakilala nga miyembro sa ilang pamilya or kaingod nila or kuupon nila sa trabaho or ano man dira Action Brian, no? Dari abi sa may ining ginarenta niya nga lugar, kina-check naton ini diri kung ano ang sitwasyon, kung may makilala na diri sa Action Brian or wala. I see, sige. So ma-update lang kita karon dira kung may diri upod nila nga maka-confirm sang iya diri nga identity Action Brian. Yes, sige, kay gina-contact na mo sa Riman Action aton Sinitin Action dyan. Kung anong update dira, inform lang gayon na dayon Action dyan. Yes, Action Brian. Manang pinag-sitwasyon diri mismo sa area sa Santa Maria Street, Aeroreco Subdivision, Barangay Mandalagan, Sharad siyang Bacolod Library, Fort gikan sa patrol. Ang taglibot sa Bacolod Action John D. Also nasabito na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action dyan sa balita gikan sa patrol, ano? Okay, dali gid lang. Na-check natin sinimatan. Ma-commercial action hands, balik ko na gidugay. Las 8:46.
sang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, samsan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito.
Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang... Padayon kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad mga kaaksyon, las 8:53 sa Sirimat Teneon, ginaendorso ginaton sa inyo ang DTX sa 5. Online sa firing line. Sa aton nga linya, we have Sir Ireneo Longhinos mga kaaksyon. Ano? Sir, good evening. Okay. May gabligid, Sir Brian. Sa Bayan Negro, sir, ano? Sir Ireneo, sir. Okay. Sir, i-confirm lang namon, kumusta, sir, na-check nyo kung kilala nyo itong babaeng ginlutang sa Iroreco? Okay, no. Bali sa subong nang ari pa kami subong sa pag-imbestigar kay may kilaman sa mga kaupod namon nga naga-inform daw isa sa mga upod namon, no, ang gintirog. So, apang hindi pa ko pa-confirm gid kay subong gay na mobilize na namon ang amon nga mga pila ka mga members kung matuod gid nga upod na namon ang gintirog dira sa may Iroreco nga bahin, no. So, pero may kami subong sa pag-usisa pa. Kay hindi pa kami ka-sure gani kay daw kwanta lang na sa mga media pa lang namon nabatian ang hitabo. Pero may mga initials sa kabuda sa kaupod nyo kung aside from the media, from Action Radio, may nagtawag na man si imo da sir nga mo ni siya nga persona nga mga upod nyo? May ara na pero hindi pa kami na nakakansang insakto na confirmation kay subong himo pa kami sa pamaagi nga ma-confirm gid kung bala opdana namon ang natiruan sa subong. Kon siya gid mi abi away man tagid ga sigurado kon siya gid man ani abi ini ang ara sa huna-huna mo kag sa huna-huna ko di. Ano ni ka-active nyo sa grupo subong sir ining babae nga ini? So kung matuod din man, no, kami ang Bayan Negros, kung lantaw na po ang pila ka mga previous na mga panang mga tinion, sila na ka mga leaders, no, sa mga progresibong organisasyon, no, ang ginpamatay, no, halos mga leader, no, mga
lideres ang mga organisasyon ang ginalaga subong sa estado para mga extrajudicial killing. Halimbawa dito sa Manila, kanday ng Randy Canis to, ginpatay man, no? So, galing kasi subong, ari pa kami subong sa pag-investigar kung matuod gid nga upod na mo, no, ang intiro sa subong. Ang namin ko to, kung siya gid man ini, abi nga babayi, ang ari sa initials naton abi, ano ka-aktibo ini siya sa grupo nyo subong gihapon, sir? Kung siya gid man confirm na, para sa Bay Negros nga nang kopdanan na sa namon para sa pagsulong no sa mga interes ang mga pumuluyo, no, ilabi na gid sa human rights mga human rights advocate, no. So ang activity na terme, no, para sa pumuluyo, para sa ginatigos sa ginahimuslan, no. Pero subong ari pa kami subong, no, gugit sibot kami amo na subong kuha kami sa konfirmadong dita kung gana tuod gid nga siya, no, kay ginakontak man namon siya daw wala pa siya naka-reply. Posible mga makatag kami sang klaro nga impormasyon kung na-confirm na ginamon. Sige, dira lang tanay asta, no? So, salamat gid sir sa mga timing gabi. Okay, may gabi gid sa bayan. Yes sir, yes sir. Action Firing Line. Si Mr. Ireneo Longhinos, mga kaksyon sang Bayan Negros, ano? Di pa gid man sila ka-confirm, but based iya sa mga information nga na-gather nila, daw ginasibo-sibo pa nila sa sinimat tinyon. Sige, kompleto, hontanik karon na. Kay sinigin man lang ni nga gabi na tabo mo. Aksyonan na itong kaina, lain man itong grupo, no? Lain man itong grupo. Sige, kabalo ka pinanawag di sa aton, agod sa pagpangayo sa additional nga information, maybe siguro kilala nila ini. Ate, sige. Ay, okay, sige. Last 8:58. Action Brian Warden. Action Firing Line. Last 8:58 maka-action. Action Radio Philippine Standard Time. Ginada-endorso na ton sa inyo sa mga gabi man ang may TC, no? Troll sa pinaka-latest paggabi ko, anong senaryo action an sa area? Base may nag-alalabot nga immediate family abi or friends or kaupod sa trabaho, kung anong trabaho, gid sining nasambit iya nga babae. Sa mga listeners natin, we are very sorry. Hindi pa natin ma-divulge ang ngalan unless kung the police amo gid mag-confirm 100% sini kay hindi pa gid man sila sigurado mo, no? Ang sining ngalan. Action Brian Warden. Action Firing Line. Ginahulat-hulat balik ang patrol basi na kompleto na gid sa sining mga tinion, no? Salamat gid sa Action John. Kumusta? Action by sa Gyapo nagapabilin ari pa diri sa sulod no sang compound sang balay nga ginarimplahan no sining ni Sara Riboton ang mga kapulisan sa sulod may naga-investigar manupagwa sila matry tabi pamangkot Action by kamakawa pulis. Sige. Kita ang masulod no. Bisan kuha na lang, bisan apelyido na lang ang kompleto Action John. Sir, wala pa gid. Kung ano iyang full name niya. Amo na nakita ko sa ID. Ang Sara Riboton yung kita sa ID ko na issue. Sa SSID Sara Riboton basi sa wala kasi. Sa ID wala sa ID. Wala ka. Okay, follow up kita sa. Sige. So, thank you, sir. Okay. Check to the base sa may sulod. Sino din po ni Sara? Ang taga-Cadiz din? Ano lang ka mo? Take sa balay. Bali, diri gina siya gatener.
Kabod, pila na siya kabulan, Kabod? 1 month pa lang? Isa kabulan? Sa 19, may isa pa lang sila sa this coming August 19. Okay. Pero diri siya, adlaw, di so ay nakalin sa. Asa sakat na sa dayon. Ito. Sige, thank you kita. Action tayo, no? This area, initially wala sa kuna palit pamilya. This nag-rent action bright sa Kabalay. So, i-check sa buong police dito sa may funeraria or hindi nila karoon nagsabay makuha ang dokumento pero sa may soko para may baluan ang matutuod nga identity sining ni Sarah Riboton Action Brian. Na-report di kan diri mismo sa area mismo sang Santa Maria Street, Eroreco Subdivision, Barangay Mandalagan, Salad sa Bacolod. Ang taglibot sa Bacolod Action Jandy, aso na sa sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ay, grabe ano. May COVID-19 na, may mga shooting incident pa diri sa Bacolod na. Sige, ang istorya ko bago lang off-air action an. Ang yang ang yang apelyido Ributon, no? Ributon o Butang. Middle name sa mention diri sa akon, no? Nga gina-istorya to subong. Ang apelyido ya pagid nga isa, siyempre may middle name, di ba, no? Amo nang ginahulat nato, hindi na ito pagpangunahan. Kung ano, gid siya mismo, hindi man maka-confirm pa, no? Sige. Why na kita sang igo pang oras sa aton sining pagpangalagad so why ko nalambot da basa nga mga minsay pasensya gid. Boson ta na. Pod sa bagos nga pwersa sa Action Radio News Team, ini si Action Brian Morden nagapasalamat gid. Maglibati ta buwas sa mga gyapon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!